Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Kitiki. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Minutos nakaligid sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Nanong mga balita nga dapat naton tutukan. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Ila ka mga lideres sang Western Visayas nagasapol pagi sa ginatawag nga Zoom meeting. Agud hambalan ang realignment sang plano, guidelines sa protocol agud to nga masabat masolusyunan ko ang pag-amuma sang mga returning OFWs ROF kag mga LSI sa nakalain-lain nga mga kaprobinsyahanan. Una sa balita, una sa aksyon. Yarang presensya ni Governor Bong Lacson, Iloilo City Mayor Jerry Treñas, Governor sang Capiz, Governor sang Guimaras kag Iloilo. Samtang DSSD gintalana ang digital payout para sa third batch sang ikaduwang trans sang SAP buwas nga adlaw. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa nagapanguna naman nga balita nasyonal. Trahedya sa kahawaan, hitabo nga nagpatay og sa pungsod. Chopper kon rescue helicopter sang Philippine Air Force. Hubog paa sa probinsya sang Basilan. Kaina sa hapon, 4 ka mga nagasakay, lonsay patay. Lieutenant Colonel Alaric de los Santos, spokesperson sang Western Mindanao Command. Una nga nagkumpirmar sang saring balita. Samtang si Basilan Congressman Mujib Hatama naman nagsaysay nga nauna kaina sang hapon sang matabo ining insidente sa barangay Upper Mangas, Banwasang, Lantawan. Una sa balita, una sa aksyon. Ang chopper may ara sang tail number 202. Ang iya siring yan sang Philippine Air Force 5th Search and Rescue Group, Special Forces Battalion. Nagabot na sa lugar sa insidente. Agod na maghimo sang retrieval operations. Amo ning pagkuha sa patay nga lawas sang 4 ka mga nagkalabiktima. Isa sa dalang taong nga rason, amo ang malain nga tiyempo. Amo man sa aton di. Lain ang tiyempo. Man antes magbunok ang ulan, may nabatian nga paglupok akong pagsigabong. Kag mayara sa nakitaan nga pagtimbuok sa ngaso. Dilaban labo naman itong paghupaas sang sining nga chopper ni. Kaya napatihan nga una nga naglupok sa kahawaan. Antes nagpanaog padalom. Tumupa siya makaksyon sa damo-damo nga kahoy ti lunsay itom kitanta. Man upos.
Ginausisa pa sang ato sa niyang maturidad. Kung ano gid ang ginkaburuan, kung balalain gid tiyempo, o kung base kung mayara sang diferensya nga daan ang ining spare parts o kung ang sitwasyon, ang kondisyon sa inasaligin gamit nga helicopter kung chopper. Una sa balita, una sa aksyon. Las 5:24 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Sa subong adlaw yara kita sa pizza JC Size. Amaring tunga nga Miyerkules, tunga sang 5 ka mga Miyerkules. Sa bulan sang September 2020, September 16, 2020. May bilin pa o kung wala na? Ang ano? Ang inyo sa ring sweldo. Kahapon. Halong-halong gida kaya hindi mayon tiyempo dere sa Bacolod, wisik-wisik yapon ang talithiyo, dabo-dabo, o kung may time nga nagabunok pa ng ulan. Ato sa nga patrol dahon tayo balo makaksyon ang sitwasyon sa palibot sa syudad sa Bacolod, ang plaza publika sa ato sa nga syudad, basta magamon ng oras makaksyon o idadagsa sang damo ang mga tao, siyempre social distancing ilagid nga natuman, kaya matingin na lidera sila sa mga kapulisan sa Police Station 1. Amo ning ginatawag nga libre sakay para sa mga frontliners kag mga essential workers. Hindi gid bastante ang mga gin-hire nila nga mga POJ, nga mga dipasahe nga salakyan. Abar-abar unahon tayo balo. Nadong observation report sa ato sa Ringa Patrol with Aksyon Eden na boss. Aksyon Eden, mayong hapon please Kevin. 100 days to go na lang Aksyon Mar before Christmas Day. Tiyan mo na lang nga ito niya nga i-look forward kung baga Aksyon Mar. Kaya basi, tagaan kita sa Paskwa. Mangin COVID-19 free ang bugos nga kalibutan Aksyon Mar pag abot gid sa Desyembre, no? It's not impossible man. Pero subong nga hapon, wala gid Aksyon Mar kasi diing si Haring Adlaw, subong adlaw actually. Padayon lang nagadulom-dulom kag nagapanalik si Aksyon Mar, no? Pero wala man na umpisa sini nga hapon, wala naman nagtudutudugid ang ulan. Pero kung madumduman haling kagabi Aksyon Mar, nagasige lang inulan. That's why iban nga parte sang probinsya sang Negros Occidental nagabinantay niyang ilang DRRMO subong mga kapulisan sa hinali man nga pagtaas abi dira sang tubig o kon sa posible landslide nga magtuga kay kung may ara kamo dira sa mga cellphones may abiso, no, o kung may warning man gikan sa National Disaster mismo Aksyon Mar nga nabaton kita nga paghalong-halong lang kay ginatawag nila nga orange rainfall Aksyon Mar kag batayan lang kuno kag mangin mabinantayon gid sa tanan nga oras, especially ang pagsaka sang tubig nga kag posible man nga pagluntad sang landslide. Pero anyway, Section Mar subong nga hapon tungod nga wala man sang ginatawag nga public transportation pero kadamo sa gihapon sang mga pribado nga salakyan nga Aksyon Mar, no, ari sa dalanon sang syudad sang Bacolod, although nga wala sang public transpo. Pero damo sa gihapon sa mga salakyan, tricycle ang ara sa dalanon. Padamo man kita Aksyon Mar nakita nga do halos mabalo na lang sang lata. Kahit ko maghulat sila sang public transportation Aksyon Mar. We all know nga para lang sa mga medical workers kag essential workers ining libre sakay. Ang mga may kinahanglanon nga nakagwa subong nga hapon may HQ pass nagbakal sang ilang kinahanglan kalayo pa sang ilang ginhalinan dumambal na sila Aksyon Mar nga tani nagbitbit sila lata para malingaw-lingaw ila kaugalingon lakat pauli kay tubtob sa karon amo na sa gihapon ang sentimiento sang kalabanan diri sa aton Aksyon Mar kay wala man sang may mahimo na inalangan hindi na sila magkaon kung bakal man sila kinahanglanon tungod wala sang ginatawag na jeep. Kaya ang hambal sang iban Aksyon Mar ginapasalig na lang ila buot do gina-shift na lang look at the brighter side kung baga sort of exercise man kun Aksyon Mar ang paglakat-lakat galing kay dapat sa sini nga panahon may ara sang pag-ulan-ulan kag ulan init dira abi dapat magdalagid sang payong kalo o kun ano nga panamin kay kabudlay
nga kung maumpisahan naman basi mag-ubo-ubo ka dira o kung maghilanat kabudlay kay basi ikabigon kada nga PUM o kon PUI sang sining COVID-19 nga ginatawag kay mara ka sang flu-like symptoms. Na-notice naman Aksyon Mar may ara gyapon sa mga nagakadto bala sa aton gid nga mga mayor nga merkado, 3 ka merkado rin sa siyudad sa Bacolod, knowing nga ti kahapon nga adlaw is Mother's Day. Ang iban subong pa nila binabato ng ila sinisweldo nagahingagaw man bakal sang ila sini nga mga balaklon tugtog na masunod nga semana kay kabalo man ang tanan every Sunday wala asang ginapadugutan Aksyon Mar no nga makagwa sa ila sa tagsa ka mga puloy-an kag sirado man mga merkado diri sa syudad sang Bacolod. Aksyon Mar sa gihapon ang aton nga mga sang una sa dalanon Aksyon Mar, like for example Lopez East, Dalan Araneta, Dalan Lacson, dira gid masami nga traffic. Subong niya kung diin may ara sang check-up point nga nahamtang sa amo na nga dalan Aksyon Mar, dira ang medyo nagabug-at gid ang traffic, especially dira sa may Dalan Araneta sa ginsangan sang Dalan Alihis kag Araneta going south Aksyon Mar no, kag going north man kay ti gamay ang dalan, isa lang sa ang alagyan, wala gani isang para sa mga essential lanes no. That's why nga nagalaba kayong pila from check-up point dira kisa nagalambot tubtob dito sa call center sa sur nga bahin Aksyon Mar sa syudad sa Bacolod kag mismo sa mga outer border check-up points diri gid Aksyon Mar sa Talisay kag Bacolod check-up points kag sa Sumag kag bago nga check-up point Aksyon Mar pagwa subong grabe man Aksyon Mar ang kadamo sa mga tao, especially nga mga outer border sila dira ginpahamtangan sa mga seres buses kag iban pa nga mode of transportation para man madulong sila sa sur kag sa norte nga bahin naman sang probinsya. Ti sa aton mga ka-aksyon dapat halungan gid naton ang ikayang lawas para sa complete naman nga management sa inyong liver detox. Observation reports ng Patrol Aksyon Idinaboso. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay, dari kita sa ato sa mga ka-aksyon. Gamonitor sa live stream. Rose Guevara, hello. Heaven. Annabel Amanti Ginabo, watching from Kuwait. Salamat. Sa Kuwait, okay. Dennis Richard Tibor Roma, mayong hapon Aksyon Mar, monitor lang kami sa may San Enrique. Ganit ko lang sila ni Rembert Bakhaw ko kag Ed John Rodriguez. Salamat na mayong hapon. Energy Fans Club, salamat. Analisa Lawaton. Good PM Aksyon Marlon, ask ko lang kung ginipasugtan na ang mga LSI nga mapuli this week. Weekend, paano kami nga nag-rebook dapat departure September 8, rebook October 8. Tani may validation sila makapuli na kami. Ara na balik ng LSI, no? Galing kay karabanan to, sentro nila na subong ang mga LSI sa Cebu. Johannes Romel, monitor sa Sumag. Dondi Blanca, mayong hapon, ari lang ko di Galantaw live permit. Salamat Dondi. Alex Fuentes, mayong hapon, happy rainy Wednesday sa Ibo. Habal ni Alex. Salamat Sheila Alagos. Good PM, parihong lang tamyaw sa ako sa Ringabana Mercedes sa Barangay Maaw. Si Apong Alagos, kag sa duwa ko kabata, si Pug and Fold, salamat. Alex Fuentes, approve. Si Helen Romero, good afternoon. Natanaw ko di sa live mo, sir. Helen ni sang Bindalbagan. Salamat Helen. Jose Mongcal Torilla, gabanitor. Esmeralda Dolido, mayong hapon sa tatay ko, Elias Dolido, sang Barangay Paloma. Valladolid, gabanitor gid siya, watching from Hong Kong. Arama si Lisa Joy Ilon Amoroso, good afternoon.
Rose Guevara, happy monitoring lang ako di Aksyon Mar, diri sa Alabang, Muntinlupa City. Benji Dioso, good afternoon. Halong kag bulubatyag ang mga ara sa lapit sa suba. Kag alert orange warning tasubong. Hambal di Benji. Si Yvonne Boyser, salamat gid Yvonne. Monique Steven, good afternoon. Arlie Reyes, Araban. Nalakat ko matinda sa Libertad sang Lunes sa aga. Ambalya. Corazon na Pantua, good PM. Gamonitor lang ko di Halong. Chris Vilmatrias, monitor lang ko East Home 3, God bless. Araman si Joy Nullard, good afternoon. Bea Jonathan, una sa balita, una sa aksyon ng balya. Edi Laos, kay Inday Eden, gamonitor kami ni Nana Isabel, dari sa Cane Town, Victoria, sa Maldi Edi Laos. Ernesto Rodelias, mayong hapon sir, from Alingilan. Eli Escalera, good afternoon. Nagamonitor kami sa 11th Lacson Street, kag Mrs. Co Charity, Arlie Reyes. Kapamati kami sa Kamisap Kape. Jocelyn Calabaan mayong hapon. JR Pranesa, oy dara sa may barangay Tangob. Totoo JR. Sa mga taga Jovix Market dara sa may barangay Tangob, no? Sa Pranesa family dara sa may barangay Tangob. Salamat gid. Si Totoo JR Gamonitor. Salamat gid. Alas 5:35. Sandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita ng dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon patayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo patayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan patayon aksyon radyo pagkolon yung kag negros anon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat gid sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay samsang anong ang kalintangan responsable at pagbalita padayon na ipalaknan malasig pero siguro
Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami. Balikan tarang ato sa nga patrol, dugang nga balita with Aksyon Eden Aboso sa oras nga alas 5:40. Ibalaunta dugang sa nga mga balita nga madulong sa ato sa nga patrol. Sa sining pagbalik naman na to pa sang ulanho diri sa Bacolod. Aksyon Eden sa balik ka report please Kevin. Aksyon Mar, epektibo subong adlaw mag-augment ang 19 tanan ka mga kapulisan gikan sa Negros Occidental Police Provincial Office sa BCPO. Si Lieutenant Wilma Silva, Deputy Spokesperson sa NOCPO, ang 19 ka mga personnel ang gikan sa nagkalain-lain nga police station sa probinsya kag sa headquarters mismo. Dugang pa ni Silva, ini ang base man sa mando ni PRO 6 Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga tipunon kag i-augment sa BCPO ang mga kapulisan sa idalom sang NOCPO nga mayara sang medical background. Sila ang temporaryo nga may paidalom sa supervision sang BCPO kag na destino sa contact tracing team. Samtang Aksyon Mar, naglambot naman sa 19,080 ka mga health protocol violators ang na-record diri naman sa Bacolod City Police Office umpisa sa bulan sang Marso tubtob sini nga bulan sang Setyembre. Para sa curfew, Aksyon Mar, umpisa Marso 17 tubtob Setyembre 11, naka-record sang 9,199 ka violators. Sa face mask, umpisa Mayo 16 tubtob Setyembre 11, naka-record sang 5,751 ka violators. Sa social distancing, umpisa Mayo 16 tubtob Setyembre 11, may na-record na 3,229. Sa mga nagalapas sa Aksyon Mar, kung wala nagadala sang home quarantine pass, umpisa Hunyo tubtob Setyembre 11, nakaka-record na sang 671. Sa face shield, umpisa Hunyo 1 to Setyembre 11, may na-record ng 216 ka violators. Sa liquor ban, umpisa Hunyo 1 to Setyembre 11, may araman sang 14 tanan ka mga violators. Aksyon Mar. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon niyo, Aksyon Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Oy, naga-problema bala ka mo sa... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuon. Okay, second batch sang gabaritor sa ato sa ringa live stream si Neds Bitong approve hambalya. Maricon Taton Gargaritano, mayong hapon Aksyon Radio. Si Boboy Obina, good evening Aksyon Marlon, gabaritor kami di sa Paglaom Village. Salamat Jocelyn Limon Dispoho. Good afternoon Aksyon na Marlon. Arama si Azo Sin Gambino,
Hello, Gabonitor kami di sa Sydney, Australia. Z Alunan, good afternoon. Aksyon Marlon, shout out sa Alunan family. Thank you, Sir Marlon. God bless you. Salamat. Olive Prado Gargaritado, mayong hapon Aksyon Marlon, ari lang di sa Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Monitor, God bless. 544. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog na makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay,
nga morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amuning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Witi. Sa lingya palayog man check diri sa amon lugar kay more than 15 years na nga problema namon ang baha diri sa Purok Mainoswagon, Barangay Bata, Bacolod City. Likod sa nga Mormons nga simbahan, bangod sa nga lockdown, ginsira ang mga dalan pakadto sa merkado. Diri sa barangay official ginpaagi nga bangga sa amon ang mga sarakyan ka motor nagakapatay kay taas tubig. Kaloy ka lihog lang kabidi buligi ang kapitan namon daw ay o daw bulag sa nga problema nga hindi niya makitaan nga adlaw ay ang balay niya ara lang sa punta galing may alagyan sa iya kalain amon na nga wala niya diri ginaaksyonan. Basi may mabulig ka mo kantuin nyo para makitaan. Ang amo sa nga reklamo manabong nga salamat. Try namon ha. Salamat sa imo sa nga mensahe ka padala ni Witi. Taga Barangay Bata. Diana Perez, good afternoon Sir Marlon. Salamat. Arama si Ontalan Pacheco Federico. Please greet lang kaya Police Colonel Amana ay retired. Nagatanaw gid kami subong. Sa amo sa nga office sa NDM Forensic Services and Consultancy. Salamat gid. Eduardo Labayan Jr. Mayong hapon, way gid ya balita kung sa ano ma-resume biyahe fast craft sa Bacolod. Iwilo Vice Versa. Ginadesisyonan pa, no? Mary Jane Mendoza, Good PM Action Radio. Alas 5:53. Oy, ari nang pinakabag-o. Kagda pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule, nagabulig limpyo, nagapabakod ka, nagabalanse. Sa mga sistema sa ato sa ring alawas, ang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhin ng kulang, ginadugangan. Ang sobra abi Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatsyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tinguaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sumsan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR
ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate. South of Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Lito Dayap, ngayong gabi Sir Marlon, tamiya ko lang ang mga senior. Melvin Peña Fiel, good afternoon. Helen Huasna, good afternoon. Pwede man mabutangan manugbantay ang satellite market sa Barangay 34, just making sure nga hindi maglapta ang virus tungod wala na sa social distancing. Pwede gid mabutangan da no, bantay at least masulo sa waya. Otay Benedicto, good afternoon. Ari lang kami monitor sa IMM sa Well Family Clinic Mansilingan, salamat gid. Jonathan Samorillo, afternoon, monitor lang ko from Bago City. Al Calixto, hello sir, good afternoon pa, shout out sa wife ko nga si Annalyn Ledesma. Thank you. Action reports after the edition, magabalik na naman buwas. Magasunod na. Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. Ako naman Action na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!